Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon, checking in diri sa aton nga pagpangalagad diri kita sa Miyerkules nga presentation, aksyon Firing Line. Action Firing Line. Nobyembre 18 kita tuig 2020. Mayara nagid lamang 37 kadlaw nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko, kag may 44 kadlaw ang nabilin antes naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Action Firing Line. Tanan nga nagamonitor paagi sa online, mayong gabi dira sa inyo, mga monitor paagi sa YouTube, amuman sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod din man kamo nga bahin sang kalibutan, bangod kumayara karang available nga internet connection, pwede kagid makapamati sa aton nga pagpangalagad. Action Firing Line. Mga online viewers, thank you so much sa inyo pagsuporta kag sa mga on-air listeners naton halin sa Transistor Radio Pakadto, sa mga monitor sa salakyan, mayong gab-igid kag mayong pag-monitor dira. Action Firing Line. Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad. At least nagtulutawhay na ang aton sitwasyon bisan diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. No, at least way kita maka-experience sa Bacolod sang pagtupa sang talithi. Masamiya mo nang aton sinigina bantayan Nagligad nga mainadlaw, may mga manipis pa nga pagtupa sang ulan. Action Firing Line. Antes ang aton sini mga pambukas nga mga informasyon kag balita. Hibaloon tanay, sitwasyon sa lakat sang panahon, unahon ta si Sir Gani Republica gikan sa PDMP. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sir Gan, mayong gabi. Please come in. Aksyon Art, mayong gabi. Mayong gabi sa aton mga listeners. Aksyon lang, blind di lang mag-serve lang. Ano nini? Di kay kung kaisa doon di ka kasaw, tawgon nga aksyon gani. Doga reklamo ka. Aksyon lang, blind di lang mag-serve. Ang ambala gani sa akon sa may santaan lang sa kapihan. Siling nga ginalibak ka din ni gani. Siling ko nga ano yung sala ko siya. Kaya nga ambal nila. Niya sugid lang siya. At may magkakadto di. Siling nga mag-api kami. Sige. Te? Okay. Sa aton mga listeners ngayong gabi, no, ari nulong natin lakat sa aton nga timpos ni gabi. Merkules kita karon, Nobyembre 18, 2020. Kalmado atong timpo. Ang weather system ng naton nga naga-influensya mo ng northeast monsoon. Amihan no, nag-atikto dito sa pinakapunta sang naminhan sang Luzon. Kag ang pinakapunta sang naminhan sang Luzon ang muning Batanes, mga Babuyan Islands. May pag-uum-guum ang kalangitan na sang magalumo ng kahawaan.
may naligwin ini nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulutaliti nga tugay ni sang northeast monsoon o kun amihan. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton bungsod nalakip kita diri aksyon art no sa Western Visayas sa seaboard sang Western Visayas may pag-uumguo man ang kahawaan as nga magalum ng kalangitan pag-updan man ni may naligwin nga mga pagulan o kun pagpanagoob nga alin niya sa localized thunderstorms mapatyagan ang kasarangan as nga may kabaskugon nga huyop sang hangin halin sa namin na nasidlangan pagkato nasidlangan o kun northeast to east ang nag-aapekto dito sa pinakapuntaman sang Luzon kag sa iban nga bahin sa aton bungsod hari kita diri may mahinayas sa may kasarangan lamang nga huyop man sang hangin magahalin sa namin na nasidlangan o kun amihan nga may makanayas sa kasarangan nga kadagatan. So diri sa aton localized forecast no nagapabilin nga may pagulugal o mga aton kalangitan sa nga magalumon man ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga pagulan o kun pagpanagoob ang aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagtupoy-tupoy sang hangin nga magahalin man sa gihapon sa namin na nasidlangan o northeast ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon. Nagapabiling nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Okay. So, alas 5:50 sini nga hapon nagunas 0.4 metro ang taob alas 12. Pantay 4 karon sa tungang gabi. Ang takos siya 2.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:18 sini nga po nagtunod siya haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:40 buwas sa aga. Ginalaki po gini action art kay importante ni sa mga listeners sa mga amigo ta sa Linawon Blapan sa isyo kag diri man sini karon kay naga ang kuan nila ang yamo nila lawagon gid ang high tide low tide kag ang sunset sunrise no. Okay. So ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo nila kat nga atong nga jimpo. Okay mayo ang jimpo naton. Why gid problema no? Sa gusto magparawod diya pwede gid sila subong ka-venture. Galing kay subong basta may kalamidad pariyo dito sa Luzon balang nanggigo ni masami ta mabatian sa gobyerno ang resiliency sa Pinoy during calamity. Amo na termi. Grabe no? Ti ang galing kay resiliency ni masaming realidad sina ang mga pigado yan di makabatsyag sang resiliency or recovery sang madasig sa ginatawag nga igo sang kalamidad. Mas maayo bla subong ang pilalang patay naton daw insignificant gani sang mga 1950s, 1960s, 1970s. Daw ay sa bungog sang pamunuan tayo mo. At kay singuna kadjutay singuna o hindi malawig singuna piya ka balo ang national government mo. Dason dawaya sa bungog sang bagyo tati hindi kaglain man niya ang bagyo singuna tuod nga bisan mabaskog ambot ining Typhoon Yolanda no pinakamabaskog ni nga nag-igo sa aton sa Pilipinas di ba? Kay amo na lain na gid amat sang dekada 80 no inang 2000 daw naglain na gid ang klima ta kasi mga bagyo yan may kabaskogon na. So karon ginaliwat sang pag-asa ang nami lang da kay daw na conscious man ang aton general public sa disasters ang casualty gid ang human casualty ta daw insignificant jutay katama way gani sa 5 to 7% ang patay sa kumparar mo sa nagligan nga mga dekada linibo yang kakalamatay. Galing kay ti amo na bala basta kabuhi isang tao bisan isa duha lang patay akson gani importante niya mo. Amagano.
Di mo na ginadoso nila ang ambot kay daw damo ga upuner sina sang Department of Disaster Risk Reduction. Kadamo na sa mga departamento. Para naman natanan, hindi naman kinanglanon magtukod pa kita. Di ba? Ara natanan sa imo, ara ka na sa gobyerno, butakan mo lang sa mga kampiyon ko nga leader, okay na na. Sa ulihin, tanan na lang may department head. Nga sa ulihin, gaduluble mo lang function nila, makuha mo lang sa isa katao. Multitasking bla, katulad kay Akson Gani. Kaya hindi ka man gusto luyag tawag na sir, kundi Akson Gani. Action lang ay. Si Akson Gani, ti multitasking ga weather forecaster. Dason broadcaster mas kapiyan na Santa Ana. Hindi na multitasking pero ang trabaho sa gobyerno. Kadamo sa mga pwede lang mahimo sa isa katao. Butangan, dapat sa departamento nga kung isa ay malang function, ginmayo. Sa imo, sir? Sige, mate ko si mo, sir. Sige. Mate lang na, Akson Gani, basi matawagan ka, yadi pang 500 ay. Sige. Salamat, Ken, may gabi. Action firing line. Sorry, Gid, kabalo ka mo si Akson Gani, Republika. Si Sir Gani, during the time nga, malawig nga tiyempo, abi, no? Ara pa lang kita ka-duty sa patrol, classmate ko na siya. Pero medyo may distansya lang galing nga komunidad, no? Hubin-hubin lang ko duty sa iya. Si Akson Gani, Republika, isa ni sa mga maayogid amiguhon nga tao, no? Duro Bisaya pa sa DSB. Action firing line. Bisaya nga manok, no? Pero anyway, pasalamat kita nga at least why na sang malain o weather disturbance nga kabalakan kita nga sa aton pagtulog. May ginahulat kita nga posible pagsulod sa malain nga panahon bangod ang epekto hindi hamak sa magkalamidad labi nang nag-igo sa pungsod karon nga tuig. Action firing line. Naluluoy gid dito sa bahin sang Luzon. Tiyan mo na gani, ambal ko kay Akson Gani, for me, hindi na kinanglanon. Nga halos tanan kung may makita nga daw kinanglan, mabutang naman sa lain na departamento, inabalang sing unag ang tanan nga mga gauyat sa mga nagkalain-lain nga mga sanga sang gobyerno, ni kundi ginbutangan gid sa specific nga ipahamtang dira nga matiglicom sa mga departamento. Sakop man na nilang iban pa nga mag-concern kag trabaho. I think mahimo lang na may isa ka leader lang daw katulad na sang COVID. Kita nyo kundi isa man lang gani ang Emergency Operation Center kundi dasig pa ang mga information. Butangan mo lain naman din kapat departamento. Hinali magkutaw da ang iban na department man. Mabal na ang departamento nga may intra ka mo di. Kaya hindi man ninyo yung departamento, amon iniya, pag gusto kami di, wala labot sa another budget naman ng gamito, nilati karon kung mga takaban naman ng ibutang da, kundi dugang naman ng korupsyon. Action firing line. Pinapanguna malang naton, pero at the end of the day, speaking of calamity, kag sining bagyo, ang subo-subo kay subong nagtaas daw 73 na, pero posible madugangan pa, ang kalitan sa kabuhi nga gindulot sang Bagyo Ulysses. Ang pinaka-latest karon nga record nagapakita nga sa bilog nga pungsod Pilipinas ang kahalitan kon parte sa infrastructure project, infrastruktura. Ang estimated amount sang kalitan nga gindulot sang Bagyo Ulysses nagdangat na sa 5.7 bilyones ka pesos. Tining kakita sina. Ang mga ginpundar kag ginpatukod sang gobyerno sa malawig nga matinuig halin sa taytay mga building isa lang kapag swipe o paglabay isang mabaskog nga kalamidad wipe out man ini nga proyekto. Action firing line. Kag take note, ina sila nga mga proyekto hindi ina matapos or makumpleto mabatukod liwat overnight. Kinanglanon mo ang malawig naman nga tiyempo kag panibagong nga pundo agud liwat nga magkatindog kag magamit sang tawo ini nga infrastruktura. Action firing line. Amo na bala subong ako hindi ko kasaho ni isang opisyo sa Malacanang ni President Rodrigo Duterte. I'm sorry ha sa tanan dira nga mga supporters sa aton pangulo. Pero ako hindi ko all out sa sinigkatabo sa ilang aduhan ni Vice President Leni Robredo.
nga nagabutungay sila because times like this, sa mga tiempo katulad sini, ang kinanglanon sa malideres sampung sudta, ipaiway na yung politika, abi ko na no mag-contribute na sang talatapan sang Vice Presidente kay Presidente Rodrigo Duterte, ilikaw tananay, likawan lang anay ang pamulitika or ang political barrier nga aras tunga nila da. Kakason tabi na anay, buligan tani mga tao to nga makabangon sa bahin sa Cagayan, kag sa Luzon nga amo ang nataman sa sining dilubyo or kalamidad. Action firing line. Hindi ka mo anay magala kamong gadua. Aber kun lantawon tabi o sisaon ta, balikan ta kag padalman ano gid ang problema nga anamo ni ang sitwasyon didto sa bahin sang Luzon. Action firing line. May mga dapat bala basulon o may dapat kita bala tabahin sa sang gobyerno nga balbalon kag may pila ka mga opisyales na nga kung mahimo palinon sa pwesto bangon nang inutel sila trabaho, debla? Ang ginatumod ko katulad siniho sang taga Department of Environment and Natural Resources and other government agencies, ano gid balang matuod bagod bala sang kinutkutanay kag operation sang mining, amo ni nga madasig kag perting epekto sa baha to, o amo na gurong ginusisa nyo kundi mayad. Action firing line. So that kang pagbangon ta hindi lamang sa liwat nga pagpatindog sang anuman nga mga proyekto, kundi komprehensibo nga pagplastar sang gobyerno para nga hindi na masulit ini nga sitwasyon. Tandaan tagid, butang tapa, maka-budget liwat ang gobyerno mapatukod ining infrastructure project. Ang tao ang realidad sini atong mga napatyan na lumsan sa kabataan, sa lutak na lamakitaan ng kabataan nila, ang experiensyan sadto kang stigma sadto, ang ginabatyag nila nga eksperyensya bangod sa gintuga sang baha ngang iban nagsalalaka sa bubungan sang ila puluyan hindi natuhamak nga eksperyensya sang tawo. Action firing line. Kung mamangkot paano tayo na masulbar, paano ina mabululigan sa aton gobyerno. Ako yan nagapati nga ay ning kalamidad ni masulbar ni Gilayon kung magtukod naman sa other government department nga mo ang magahimo sang tikang na naman. I doubt, dubious gi ko katama nga masulbar ini. Action firing line. Kay gamba lang kita ang Pinoy resilient katama, maayo kita madasig kita makarecover sa magkalamidad katulad sini. Tiyang naghalambal sina, inang mga lideres nga ngila ginahimo nagalantaw sa telebisyon nila, nagalantaw sa online, sa mga reports ng media, why magani kapakita to sa lugar ng iban, kag why nakabatsyag sang aktual nga sitwasyon sang tao nga nagkabit-kabit sa puno sang kahoy, sa puno sang lubi kag bubungan sang ilapuluyan sa tion sang kalamidad. Action firing line. Ang pamangkot, may urban planning nga ginhimo diri ang halin sa LGU pagadto sa national government. Di na tong PCUP sang una nga atong sa Chimpo pabisan sang panahon ni Pinoy nga nagasugid nga ginatingwaan na to, ginabadgetan para masaylo ini mga tao sa isa ka safety nga lugar nga malayo sa kalamidad. Duway man to kita ana. Action firing line. Ang mga LGU nga ginambalan kay may mga recommendation ang mga tao nyo da sinang lugar, catch basin, dila gatulupa magbaha. Abi mo inyo na sang plano, luwas abi sa ga-develop pagin nga mabanwa kag syudad. Urban planning is the name of the game. Butangin nyo plano nga hindi magkalakat off din ang waterways para nga sa tion nga may baha makaus-os gilayon sa magkasubahan. Action firing line. Amo na subong ang bululigan ta, nagubra ka mo kinamog, way ginaiya padulungan. At the end of the day, ang kompetensya nila subong ya, hindi bangon sa performance nila, kundi inablang binutungay kag binasulay. Di kakita mo si Presidente Gong, tawag naman si Leni Robredo ang Vice Presidente nga butigon. Action firing line. May risbak man ang Vice Presidente, bumaluoy man kamuay. No? Kalamidad ining inkwentro taho, kagwaay nagakauntat ang kalamidad sa tagsa katuig. May nagaabot gid.
Ikaluluoy man kung kaysa sa President Tigong, kay basi ginapatalang man sa kapalibot, siya na bala kagduhulan. Kabalo ka naman kung kaysa, nga may mahilig, magbutang ikog, kagdugang-dugang, sa sugilanon, kay gusto man nila, guro nga mag-init naman ang tingkoy ni Tay Digong. Action firing line. Pero hindi, ang at the end of the day, makaluluoy diri kita. Ang pumuluyo nga pigado, nga nagapaninguha sa kaugalingon, para lamang nga magkabangon sa tion sang emerhensya, sa tion sang kalamidad, nga mag-igo sa aton pungsod. Action firing line. I don't know kung ma-agree ka mo sina, pero tiyan mo na yung paglantaw ko. Pero sa iban balang nga mga opisyales, gati may air condition ang balay nila. Mayo na magambal singo. Huwag niya problema. Pinoy, bisan ano nga problema, maglabay, agayuhom na. Ang resiliency sa Pinoy to overcome kag pag-recover sa anuman nga trahedya or kalamidad ara. Pero amo na lang na permi, paanaron tad lang ang Pinoy matumato lang kamo da. Paninguha lang kamo makabangon kamo da sa inyo kaugalingon. Okay, amo na ba nang nandan nyo? Total pigado man kamo. Action firing line. Ay, kalain gid ba tiyagon. Anyway, amo na siyang sitwasyon. Hopefully nga wala na sa masunod pa kag mas mabaskog nga mga kalamidad nga magaigo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ano ang mga balita nga aton hatagan pagtamod karon nagapi diri sa Action Firing Line sa gihapon sa ngalan ni Action Brian Moden. No mga update kita no kay ang DILG sa probinsya may bag-o na ginbutang diri nga opisyal plus ari pagid-ay bala may mga pending pang request sa suspension of travel sang Ilisay kay ang latest nga nakuha naton ang request sa Banwa sang Ilog nga i-suspend ang pagbiyahe sang Ilisay sa palabuton nga Disyembre 20 tubtob Enero 3 aprobado na sang regional IATF. Action firing line. Ilang taon tanan nung reason sini no nga ang gin-approve sila bala may pending pa iban nga malugar nga naghimo man sang separado nga request. Action firing Ay line. silingko mo ning tiyempo nga inugpauli sang iban nga nagapaninguha kung waay sila nagapauli sadtong istrikto pa nga ginapatuman ang community quarantine status sa tagsa ka mga LGU. This time, kung mo naghalog-halog naginman kita and since ang Negros Occidental is under MGCQ, ang iban mapauli ni Kuntani, galing timing from December 20, Pasko kag New Year, di kaya kapauli ito sa ilog o nilis. Ay ka? O din kakita sila man. Action firing line. Ano pagin mga balita? Ma-update man kita karon. Parte iya sa status sa mga empleyado dira sa Bacolod City Water District. Now may mga nag-resign na. Ang information nga nabato naton, even the general manager sa Ambasiwa do nag-render na sa early retirement. Ti kumusta nang nabilin niya nga mga empleyado kay hindi bala may 23 personnel nga mangin monitoring team para nga magsunod sa proyekto o kung joint venture agreement sa tunga sa Prime Water kag Water District. Ti ko nag-resign ni sila nanong implikasyon ara pa na da sila o kunway na. Action firing line. Ano pagid? Now diri sa syudad sa Bacolod ay kaina may harasang o may pila ka mga barangay officials, barangay kapitan nga nag-share sa ila sini ginhimo kung nga ang ila barangay pila na ka inadlaw nga wala o simana nga wala sang kaso bangon ang inepektibong ginahimo nila nga mga regulasyon kag kooperasyon gid sang publiko o residente sang ila lugar. Action firing line. Tinan mo nang nami, no nga balita, iyati dapat i-replicate ni isundon ini si iban pagin nga barangay. Action firing line. Sa government center gyapon nga mga balita, 19 milyones nga appropriation ordinance para sa performance-based bonus sa mga empleyado ginaprobahan sa konseho subong nga hapon. Action firing line. Mayo ni sa government employees no nga magkabaton sa ilang bonus sa palabuton nga Christmas. At least may bakal bisan hamon. Action firing line. Makahabon ka pa ni sing una mo ni nga sinimana kag amo ni binulan aksyon maglibot ka sa mga balay damo di bisan diri sa aton sa palibot sa Bacolod. Ang lugar ni Mr. Jerry C. Singuna, ginabaha na niya mo na nga mga binulan, no? Gaumpisa na tiyog-tiyog na sa balayabla.
no, mga Christmas lights, mga kwan decor, subong way kalaka-laka makita mo, way pagihit kwarta gurong tao man, no? Action firing line. Deliberasyon sa ESP nangin mainit angot sa resolution nga ginduso ni Councilor Gamboa nga nagatuyo nga magatukod sang kaugalingon nga ospital ang Bacolod. Action firing line. I-check na lang na karon kay tinagligad to, ina siya ginahulat na malang dito sa bahin sang Kongreso sa both chamber ang ginaduso ni Congressman Greg Gasataya nga may kaugalingon nga ospital ang syudad sa Bacolod. Action firing line. Kag diri sa probinsya sa Negros Occidental, ibalo naton ang latest karon nga update man with Action Marlon Hinovia kay may ara manoa collective negotiation agreement incentives nga mabaton ang mga empleyado sa probinsya. Action firing line. Dugangan nga kumpletohon tayo na karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad diri gihapon sa Action firing line sa Miyerkules kita nga presentation November 18, 2020. Action firing line. Tanagapadayon nga pagbaton sang Operation Tulong Task Force sa Action Radio Bacolod sang mga ayuda o bulig gikan sa pumuluyo. By the way, unahon ko lang ni importante ni sa palabuton urbuas na nga adlaw kung gusto ninyo maghingagaw sa pag-donate sang cash, goods, kag sanitation and hygiene para sa mga naigo iya sang kalamidad dito sa area sang Luzon, magabaton pa kami ugaling tub-tub na lang buwas nga adlaw sang inyo sini nga mga donasyon kay ihingagaw inipadala sa nagakinahanglan dito sa Luzon. Action firing line. Yan ang Radio Bacolod gaubod ng Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government organization, non-profit organization ang nag-initiate gid sini. Pagi kay Action Jan Diaz dari sa Action Radio Bacolod, kag may mga natipon na lawagon ko lang ng karon ang mga naghatag na sang ila diri nga mga kontribusyon para may baluanta. Sino na balang una ka nagpadala ka naghatag nga initingubon agud ipadala dito sa Luzon. Panahon sang latunay. Alas 7:29 na sa inyong mga opinion kag reaksyon, pwede naman ina mapadala sa aton sining available nga chatroom o kon comment section dira sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod or sa YouTube para aton man mabasahan ang inyo kontribusyon. Action firing line. Feel free sa pagpadala sina kay hatagan tagid sang pagtamod sa aton nga pagpangalagad until 9 o'clock sa gabi karon nga pagpangalagad o nga indisyon sa Action Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Action Brian Morden. Action Firing Line. Areglado, let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagan may pilaman karon kita hibaluon no sa abahin sa City Official Staff sa Bacolod. Kung nag-umpisa naman ang face shield ordinance mandatory, grabe ang baligyan ay subong hopefully nga hindi naman ni mag-increase kag magdinaguso ang magpinadala sa o pataas ang presyo sa face shield kay ang demand na matamat naman mo nagkalain-laing na disenyo so kung available kung maglibot ka na ang ginabaligya sang mga vendors. Action Firing Line. Tanguna may option pa kung maway sang lokal kung pinalidad nga kung magsuway ka halimbawa sa face shield hindi ka patiya pwede madakop, hindi ka patiya pwede nga papanaugan penalty, no, di ba? At subong yung may pinalidad na kung taga-Bacolod ka nga maglapas kasi ni na ordinance sa 200, kung pangayaw ka 300. Kaya mo na, no, ang isa sa mga update subong, no, kay gusto tani hibaloon karon dugay-dugay ang mga latest man gikan sa EOC nga bilang kasugpon siniya. Ano pa masunod nga ordinance sa himuon penalty no, sa mga commercial establishment hibaloon ta man na. Action Firing Line. Para nga at least maklaruan tayo ni kang maplastar gid sa aton nga mga ka-action. Ang pakaronan ko ng party sa DILG kay anyway,
ini malawig pa man December pa man to 20 to January 3 ang ginaayo sang munisipalidad sang Ilog nga ang suspension sa LSI arrival no nga gina-approve sang RIATF. So may mga tiyempo pa man kagayunan pa kita nga malabot ang regional director or even ang aton lang diri bag-o subong gimbutang nga OIC DILG officer sang Negros Occidental. Action firing line. Na amo ng kampiyon iya nga mga update. So initaran husgahan taniya sa aton nga pagpangalagad balikan ta karon dugay-dugay kay parang at least maplastar ta kung hindi man subong kabalo ka grabing sinakuhay man mo sa nabilin nga mga inadlaw 12 kadlaw lang nabilin da taman mahibaluan kung bala mabalik na ang Bacolod City sa MGCQ. Tanan kita luyag nga at least nubo-nubo jutay ang community quarantine status sang Bacolod City from GCQ to MGCQ. Action firing line. Alas 7:33 na mga ka-action. Naunahon ko lang, actually initially nakaistoryanay kami ni Engineer Jeneline Himora ang taga-pamuno dira o kon Assistant General Manager for Operations ng Basiwa. Nakatag sa aton parte sa status sa mga employees. Pero may mga latest nga mga information kita nga nabaton parte gid sa status pagid sing iban dira kapin pagid ang sitting official sa management sang Basiwa. Online sa firing line. Unahon ko lang siya karon nga gabi. Joining us over the phone is Engineer Jeneline Himora. Engineer, good evening sa liwat. Kumusta na ma'am? Good evening, Sir Art, and good evening sa aton pagsalamati and sa aton mga konsumidor. Salamat gisa time. Nung kaina, at least namuno mo sa akon initially, ngati may ara na numbers, more than hundreds gani, ang mga na-absorb, nag-early retirement, ka mga empleyado sa Basiwa. Ma'am, i-confirm ko lang isitro nga ang aton General Manager sa Basiwa was already retired from her post? Bali may information from the board, Sir Action Art, nga nag-submit man si GM Carbon sang iyang intent to retire. Okay. Effective November 20. Mm-hmm. Pero ang ato nga letter na address sa board, so nang ara sa board siguro ang decision is na-accept na nila or wala. I see. So, ina siya, anong implikasyon siya ma'am? Since nga nag-render to siya, meaning, unless otherwise kung i-approve sa board, hindi siya automatic na maka-render sa retirement, kaya aprobahan pa na sa board? Subject na siya sa approval and acceptance ng board, pero daw, meron man kami info nga daw na-accept na sa board. So, i-impart man na sa empleyado siguro. Kay, officially, Sir Art, nang retired naman ko isang na list ang CRO. Okay. So, officially retired naman ko. And, galing nagabulig lang kami sa mga turnover, mga importante nga mga documents, importante pa nga nabilin niya inog turnover sa aton nga JV partner sa Basiwa. So meaning, since ikaw officially retired naman as employee of Basiwa, no, saan na sang effectivity sang imo early retirement engineer? Actually, kunula nag-TRO, hasta lang kami October 31, galing kay nag-TRO, so nasuspend ato ang effectivity, kay as early as September, naghatag na kami sa amon ni intention. Okay. So, because of the TRO, that was the implementation and effectiveness ng amon, effectivity sa amon nga retirement was also suspended. So, the moment ka na-lift ang TRO, it became operative ang amon nga retirement. So officially, now you are no longer the Assistant General Manager for Operation. Yes, Sir Art. I am now a consumer of Basiwa. So,
Anyway, kundi may 23 dapat ka mabilin as part of the monitoring no sa compliance sang performance kag pagtuman niya sang prime water sa ginpermahan nga joint venture agreement. Ina ang 23 nga dapat may maintain dira nga personnel sa sulod. Ano na ma'am, kompleto pa man ni sila da? So, kompleto na sila, Sir Art. And with the retirement man ni GM, so mabutang man na ang board sang interest nga wala pa sila nakatang officially nga declare vacant ang position sa GM. They can assign somebody nga to act as acting GM, anay. I see. Sila ni Engineer Pinado, ara pa man niya, Samuel. Upod kami man. Kay almost all the senior managers resign. Nag-retire. Okay. So, pila na lang na Belinda kag amo na sila ang pero at least sigurado ang 23 ang in part sa monitoring team remains as employee gyapon sa Basiwa. Yes, so they are officially gidya Basiwa. Okay. Kung sa Manila pala may MWSS, may Manila kag may Manila Water. So si Manila kag si Manila Water sila na yung concessionaires. Si MWSS amo na siyang regulatory. Okay. So galing ini yung amon partner lang niya, hindi iya concession kundi partner. So ara po niya si Basiwa distinct na sa ang iyang personality niya. Ang si Prime Water is also a distinct personality. So their roles are embodied sa aton nga joint venture agreement. And Basiwa, basically ang iyang role is making sure that all the key performance indicators sa mga commitments ni Prime Water ang matuman niya good as scheduled sa iyang sa part sa aton nga contract. Okay. Siguro as fellow consumer, hindi ka ba na pwedeng hindi ka magbulig monitoring da since nga naging part ka pag isang joint venture selection committee, Engineer? Basiwa had been a part of my life for 32 years. So, lawig gali ba? Siya dali-dali nga talikdan lang. Kag I owe man kun what I am professionally with Basiwa. So, kumbaga pamilya na gat panalaytay na sa dugo namon ang Basiwa as a family. So, hindi man na siya namon mapabayan. And we will continue to be sanara kami diri sa Gua as consumers now. We shall always be a part of Basiwa and the next generation gin-mentor man na namon sila para nga kung ano man namon handom para sa Basiwa kag sa konsumidores sila nakapadayon and we always with our guidance kung kinanglan kami nila arai kami sa ila magbulig. Yes. Ay importante nga may mga employees dira nga gin-absorb man sa Prime Water. Yes, ang mga cream of the crop namon ara man subong sa Prime Water kay ang Prime Water halos tatlo lang nakabilog ang ilaya nga gimbutang personnel, branch manager, isa sa commercial, isa sa technical. Most of the people running the show are also our Basiwa employees that were absorbed. And amo na ganin hambal ko sa ila sa akon pa mga part sa amon nga operation. So, feeling ko sa ila, it's your time to shine. Kasi ang tanan nyo nga kinanglanon, ara na. Okay. Basig nga ma-provide sa aton ni partner, kaya mo na ganing rason ka nga nag-partner ta. Kaya para nga, ang gusto ta nga handom, ma-realisar naton pagi sa ila. So, feeling ko, time nyo na nila ipakita ang inyong abilidad kaya ang tanan nga support available na sa inyo. Okay, for 25 years ini ang kalawigon. Ngara mo na sila kung under the joint venture agreement. Yes, mostly of them shall also be with the partnership for 25 years. Kaya mga bataon pa ni sila. I see. So, at least halos tanan nga senior position sang Basiwa ang early retirement ang mga personnel nila. Kasi mostly mga mid-50s or late 50s naman ng kalabanan. Ang iban ganyan nag-over 60 naman. So, ang naman lang yung ginahulat.
So, ipasa ito naman ang baton sa next generation ng mga leaders sa aton nga Basiwa organization. Yes, ma'am, isa na lang. Finally, ano ang observation mo kay siling to sang Prime Water the last time na nag-press con kita nga ma-start na gilayon atong mga project at target nila for the start sang GVA nga umpisahan gilayon may ara na gid sang mga nag-umpisa noon na umpisahan sila so far? So far kung makita niyo sa aton mga dalan may ara na sila ginastart ang tanan nga mga leak repairs. Makita niyo na nga iyan na ni Prime Water kag Basiwa ang ngalan. Okay. Makasulod ka mo sa opisina ng ara naman ang aton nga mga empleyado dira naka uniforme na sila sa Prime Water kag may Basiwa man yung logo sa likod. Okay. As to the projects, ara na subong in the pipeline na ang mga materials na procure, ang mga needed nga contracts gina-acquire naman nila sa subong. So hindi taman ina ma-overnight. So pero nagasugod na sila sa ilang mga procurement and contract acquisition of contracts for the different projects nga nabutang naton sa aton nga year 1. Okay. Mostly ni sa pipe replacement, pipe rehabilitation, reduction of non-revenue water, kag supply augmentation. Yes, ma'am. So, kabay pa, Engineer, this is not the last time sa imo bago nga journey as a consumer dira kag hindi nangin part sa Basiwa. Kabay pa makabulig kag yapon for some inputs nga luyang namon may baluan sa imo bilang resource person sa uli. Please help us para nga makabulig kita liwat inform sa public kung may time ka, Engineer. Anytime, Action Art, and hindi maging ko mag-depart sa water industry nga hilikoton. Maybe in the future, harap mako Japon sa sector sang tubig. Sige. On that note, Engineer Jeneline Humora, salamat ki sa time. God bless ka. Good evening. Okay, thank you and good evening also. Action Firing Line. So, i-confirm ta lang na sa member na gisong board kung bala na-approve na gid Manila, but ang initial information nga nakuha yan ni Engineer Jeneline Himora, ang early retirement nga ginapasa actually November 20 pa nagligad pa nga ginpasa ni General Manager Julian Carbon dagin baton na sang board dira sa bahin sang Bacolod City Water District. Action Firing Line. Amo sa mga senior position officers dira sa Basiwa ang karon na bakante. Sino ba lang mga bulos sa mga papel sa itong ginauyatan nila? Kay very, very significant ang uyatan nila na kapin pa mga bulos sa ilan ni Engineer Jeneline Himora. Kay ti may ara kontrata mo, ti sino karon ang magrepresenta nga magbantay gid nga indeed mamonitor nila nga ang compliance ginasunod kag ang Prime Water santo ang ila pagtrabaho kapag sunod sa kung anong nabutang sa kontrata. Take note hasta ini sa sulod sang 25 kaanyos. Action Firing Line. Pila na edad mo subong Action GM? 21. So, after 25 years, ara pang Prime Water, 46 ng edad mo, basi, kung nari ka pa man na di sa Action Radio, tiyan mo na, ara pang Prime Water, nga trabaho diri sa Bacolod, sa joint venture agreement, nga ilagin lagdaan nga kontrata, upod sa Basiwa. Action Firing Line. Ay isa kaluyan natin may balawan, galing ka din hindi ka available ng communication ni Ma'am Lenny Espina. Ano yung status sang mga empleyado sa idalom sang Basiwa Employees Union? Dati automatic pag insindi ko, duway na ni sila. Kag may mga update, ang initial information ko, nga nabaton nga ang case gagin file sang Basiwa Employees Union last Monday, daw gin-dismiss man sang korte. Action Firing Line. Pero dugangan tayo na, kay importante ni tubig is life. Amo na ginambal nila, tubig importante ni. May pagani na nga hindi ka kapaligo, hindi ka kakuan, okay lang man na. O kung ang kuryente mo, abi magwanta mo na, pero kung tubig na gani, kapin pa ilim nun,
Galing tingin na reklamo ka tao nagligad to. Sige, ano pag-inom mo sa tubig sa masiwa kay kunaga? Lubog man? Action firing line. Maila na kung pwede mo mabutahan kalamay ang nagagawa ko kay isa nga nag-color brown kay guwaya do. Kukwa? May mga reklamo nga muna mo. Tilat na wunta ni in the coming days. Sige nang kinutkutanay, inasubong, trabaho na, sang pila ka mga empleyado sa masiwa sadto pero under prime water na nga nagauyat sa operation and management sa Bacolod City Water District. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Las 7:47 Action Radio Philippines Standard Time. Oras ginto. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Grupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Manong.
Itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:59 na. Aksyon Firing Line. Ginapasalamatan taliwat ang tanan nga mga nagatag sang ilad donation para sa mga biktima sang sining bagyo dito sa area sang Luzon, mga nagsabat sa panawagan sa Aksyon Radio Bacolod, donasyon para sa nahalitan sang baha. Nasuliton ko lang ha, until tomorrow na lang pagbaton sa donations kay ipadala ini, i-transport ini ang mga donations sa weekend kay needed na sa areas nga affected by the typhoon. Di ka kita sila. Kundi tani pagbululigan to kaluluoy man eh. Patuloy may mga pakaduaan ko gasigit chat diri ho nga pangayo man bulig ayuda. Do DSWD man tati galing way tami mo ni siling ko puraot pasubo mangita tanay. May tani ko makapaulam si Jackson Henry bisan 2,000 lang para padala naman to. Action Firing Line. Lain kinang epekto sa baha, no? Sa mga nag-donate as of November 18, salamat gid in behalf sa sining mga benepisyaryo nga makabaton sa katon bulig, no? Without our knowledge, basikon may atobat na nga mga kasimanwa, mga kasimaryo nga tuto nga makabaton sining mga bulig nga inyo ginapadala. Action Firing Line. Sakay Mary Jean Saludales, Iskelia, naghatag siya, donation nga 1,000. Alma Punyado from Barangay 1, Ibi Magalona, another 1,000. Engineer Well and Dr. Marisa Pitali o Barangay Alihis, may isa kasako muga sa gina-donate. Nonong Rial o Barangay Panungkoy, 2 boxes of noodles and 1 box of sardines. Salamat gid sa inyo. Mrs. Jorin Gusyako and family, 3 packs and goods. May ara sa Barangay 18 Council, headed by Kapitan Madeline Diaz, 20 ka karton, 2 ka plastic, big plastic ini sang containing sang clothes, kag may 2 magka-boxes sang sanitation and hygiene kits. May araman iya sang Trinity Christian School,
18 ka bags mo kay inapor, tiga uda-uda man ang patrola bay sa akon to. Action Firing Line. May isa ka box ng sardines, 2 ka boxes ng assorted goods, 2 bags of personal hygiene, 3 ka big bags sang face mask and face shields. May ara pagid. Isa ka bags ng noodles, isa bags ng dried fish. Ni magamit mo gini, sus basta pagkaon iya. Action Firing Line. Mark Anthony Gargoles, 3 ka boxes sang clothing, araman isa ka big plastic sang used clothes from anonymous donor kag Mrs. Luz Ledesma, 500 pesos. Family Hordevilla, mag clothings man ang ihatag na ginhatag. So sa inyo, in behalf of the Operation Tulong Task Force, in behalf sa nag-initiate sa inyong program, si Akson John Diaz, salamat gid sa inyo. No? Malipayon ning mahatagan, temprano ini nga pamaskwa para sa inyo. Action Firing Line. Salamat kita kay at least ang aton sini nga ginatag, no, makuani puslan ginilabla sa timpo sang mo nga sitwasyon pag binuligay ang aton kinahanglanon diri, no, mo na gani sa mali diri sa pungsod data ni PY taning politika. May rice palit 3 sako niyo Miss Jacqueline Bularon siling ni Action Eden. So sa inyo dira, salamat gid. Buwas pwede pa makahingagaw ang may sulusubra nga aton man pwede mabulig. Action Firing Line. May gabi dira kay paring Saniboy Paladar siling niya Haso, man leader sa pungsod ta Action Heart. No, mahilig sa kutso-kutso do babae sungad lan tawa bala sungad kay purti katalom taliwis pa tuka sa tuka kaagila. Ay nako, amo na gani siling ko. Hindi na ni dapat pa ipay-white na yung politika bala kag ang barrier nga nagapatunga sa inyo. Da kay buliligan ta ni anay ho, may chimpo ginang politika pagabot sang politika halahan nyo da ang inyo ginawa. Action Firing Line. Kag isa pa diriti talantawan na sang una. Ginapauntat to sang way ginaprubahan lang appointment nga si Gina Lopez nga nagtaliwan na itong isa to. Ang nagapaninguha nga pauntat to niyang mga minahan. Ti may mga investigasyon pa nga ang dam to ginbuangan niya ti way may mong dam to guro ko ning kaso basi magkararumpag man mo. Action Firing Line. Pinitanan may mga contributory factor kung nga natabo ining isa ka dako iyang trahedya, no, nga kalamidad dito sa area sa Luzon. Pero luigid ta kakagayan, why gisla ka preparado. Action Firing Line. Ang iba rin maminsay niyo ginapadala karon nga gabi, isisahon ko ni Dugay pero unahon ko lang anay this time ang report with Action Marlon Hinovia, mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Action Marlon, maing gabi, please come in. Action bonus Maria or incentives. Ay ti, grabe na, naku na lang bulig sa mga tiyempo nga mo ning kunway kagid sang tinago bala? Kay daw matravesiya to ang extra bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial at manti sa rason nagtutok ang paggasto sa provincial government sa kampanya batok sa COVID-19 pero hindi man ang Action Art extra bonus ang masanid na baton sa mga provincial government employees kundi damo pag Action Art yara pa sa ginatawag na CNAI Collective Negotiation Agreement Incentive. Hindi niya pwedeng hindi mo guro pag-iatag yara niya sa collective negotiation agreement nila mo? Ini naman ang sunod proseso na lang ang ginasunod ay una bes nakalamahan na ni Governor Bong Lacson ang endorsement nagkakagita sunod at tinaban-laban isa kaya ang proseso ihon ang endorsement permahan ni Governor Bong Lacson endorsement ipasa sa Sangguniang Padalawigan ipaidalom sa deliberation ining endorsement ang sunarti sa koordinasyon man isang grupo sa mga provincial government employees maning base nga natawag ang Progressive Alliance of Capital Employees. So November 17 malikapon lang naging permahan ang art ni Governor Bong Lacson. Ano oras naging permahan? Sining hapon?
kahapon, November 17. 17. So, kahapon niya permahan, laban-laban na sunod sa mga adlaw or kundi sa mga adlaw, boss, i-submit na ni sa Sangguniang Padaluwigan para nga malakip action art sa agenda. Okay. Talakay, di pa idalom sa deliberation. Now, dako ni Samo kung matigayon o galing kay sa interview kay Provincial Administrator Atty. Refrendo Diaz Asun Art, waya na ginmono kung pila kay bala mo paboda Asun Art kung imuno mo ng gadaan ng kantidad mo pang bonus nga pagkakwaon or ihatag Asun Art sa mga empleyado kay naglilikad niya ng tinawag Asun Art, mayara gadaan nga una nga nakabalo pala sa kantidad pagkabalo nila nga mo na kadako in pangitaan nila sa art sa gilayon sang hulaman la in punahan nila hulam. Kaya mo na ang pag-abot way nabilin iba naristo pa sos o imbis nga diretso sa pamilya way na so manang medyo suspensa na okay ang pag mention sang kantidad pero sang 2019 adi nga sunod kung pila nakuha na CNAI na empleyado 25,000 malang 25,000 na pesos. Okay. Inaway padalabot sa ginatawag nga performance enhancement incentive PEI ginatawag lang 5,000 na sa mo palarios taran ining PEI ni laban-laban na surat ara naman gani na umpisa naman na gani perma payroll kag may ara naman na surat sa nakabato naman. Pero ning CNAI galing kay ginlawag mo na kundi ang manugsukot to bala di kumpila. At matanda man na surat man manugsukot kay amon ning plastada December manusulo December. Dara man sila plastar sa Kapitol. Ay na. Oo. Di dapat palinon sila niya kay budlay basig may mga COVID na sila ya? Hindi ba bang pwede nga mapahalin kaya dara man sila sa sagwa? Sagwa? Di kadamo ko kalagyan da. Kadamo ka lagyan na hindi ka ba mangita? Damo lagyan nga limitahan ng executive entrance. Huwag to no? Why na, temporary close ang kalagyan dara sa shortcut pa Provincial Treasurer. Dari sa likod sa may area sang South Capitol aberto na pero may nagabantay man kaya di ba na pwede sunod pagkasunod ang civilian. Dapat sinaguro kung galing kay basi may India naman yung mga manugsukot layo pa blag ububog na. At hindi kid malik na sunod may aragid nga kinalaman nila sunod siguro mang kulam temprano kay kinalaman nila ang kwarta or pundo. Kadanigin sa mga mayara sang COVID-19. Medyo good news niya. Naging kaina ni Atty. Refrendo Diaz. Di Martes na adlaw regular nga sesyon. Virtual galing sigapon session sang space sa mga sun art online. Pero kung mapasunod yan yung sigida buwas or sa masunod ka adlaw sa agenda, sigurado matalakay na rin sa Martes nga sesyon. Kaya ang target nga paghatag sa sun art hindi na pabalabuton walang Pasko kag bispera sang bagong tuig. First, second or pinakalawig na third week sa bulan sang Disyembre patag ini nga sa incentives. Yari sa Atty. Diaz. Collective negotiation agreement between the province and PACE was favorably endorsed by the legal office on November 16. The office received the endorsement and kahapon we requested Governor to sign an endorsement to the Sangguniang Panlalawigan for them to deliberate and hopefully give favorable action to the proposed CNA being presented to us by our employees union. So ang schedule, I think it will be deliberated upon next Tuesday, no, sa ilang session. No? So we'll see. As soon as it's approved,
then Governor Bong Lacson will sign it with our PACE President. Ang atong sources of funds are usually under MOE. These are all based on the COA guidelines. No? We will see if there are sufficient savings sa sining mga accounts, account codes, and if there are savings, we will recommend to the governor kung a certain amount will be given as CNA incentive before the year end. So, ang roll collection art hindi maglapaw sa 25,000 gidman. So, nagligad, amo ito pinakadako na pagpidad. Okay. 25,000. Pero subong, hambal ni Atty. Diaz, mga depende na sa availability sang funds. Diyos. Kabay pa mayara. May available ng funds para dira. Mas importante mayara. Pero what will happen? Kung kulang ang pundo, pwede na siya makuhaan for the next budget, bisan late lang paghatag? Daw ay guro matabo ang surat na mo sa. Kung merong availability sang funds, iring 25,000, pwede mapagbihinan, pwede nga mahimo 20, pwede mahimo 15. Kay malang tara sa Martes sa sunod na. Tidak ko na nagkamong ganing tao sa itong 6,000 nga sap. Ining 20,000 pa? Dako bulig sa empleyado da. Basta iriyaga pati kita sa hard yang laban-laban mahatag ni ka nanti na tarbahan na ni Gov kapon ang endorsement mo. Gawas nga matalakay ni sa SP, hulaton na lang kung bilang ma-approve nga CNAI. Ang ibang bonuses harap pa, ginapaningwaan pa. Ilang extra bonus sa mga na ginahingyo pangitaan para sa pundo kung mayara sang kuwaan. Mayara pa gid IBIS gid tuwag bla. IBIS nagligad sang nagligad nga tuig. Incentive bonus? Nagadito di na sa performance sang panggobyerno sa isa ka probinsya mo. Okay. Ining SG SG. Ano bla? Inang award bla nga ginabaton. Seal of Good Governance. Seal of Good Governance. Oo. Okay. So, ini daw laban-laban, hindi di batigayon, kay Hamal de Diaz. May pasang basihan na sunart kung sino nga mga LGUs na nakakuha sa award, ay taman ang pag-evaluate sa DILG bago sa COVID-19. Bagay. Oo, why sa evaluation nga natabo action art. So, at least good news niya ang gin-anunsyo ni Atty. Diaz para sa pasubra 3,000 sa mga empleyado sa provincial government. Report gikan sa ato wala ang kuan may ang bag-o nga DLG officer na nag-report na sa office ta? Sa office da? Why pa sunod kay na naging announce. Okay. Kay na naging announce ang DILG Region 6. Quintana. Di ni siya man nagalin? Darama sa Region 6, may chief sa isa ka division. Okay. Sa Region 6 sa Sunart. Roslyn Quintana. Duway siya ka ba agi di assign no? Nga bisan sa lower position lang si Unas Negros? Daw naruduman ko Sunart, nagdugay din na siya sa region nga talatapan sa Western Visayas DILG. Kaya inaano ko na nisa, nakita ko na nisa Sunart sa mga activities dala sa DILG dari sa Negros Occidental nga involved ang regional office. Saan ko nakita ito na nisa? Tinguan talaga magkuha ang isa din nga communication para nga at least ma-interrogate ko siya kung na isa din nga nga plano. Alam mo din ang DLG na balance sa karbanan may dako kapapel sa implementation sa ring road clearing 2.0. Correct. No kag party pagid ato ang request ang ilog naging grant sa IETF laglibugulo ko nga kalawi gid nga December 20 to January 3. Gani medyo layo. Gintuon pa sa Chimpo nga may arang special na nga okasyon ang bisan way ka lang handa kung ng Christmas kag New Year nakasbalay mo tani mo. Medyo layo ang pizza ang ilas ng gagin ayo. Okay. Pero naprobahan sa labing madaling panahon sang regional na IATF, December 20 pa, sobra pa sa kulang.
sobra siya kabulan to, no, nga na-approve na niman. Amo na ganing inatingwaan ko, kay inaw galing may meeting pa sa aga si DILG Director, Engineero, pero siling niya, basi later part, pero sa ning gabi, hindi makontak communication niya. Gani man. Sige lang, tinuan talang sunod na kay dari sa Negros Occidental, medyo dabo-dabo na mga paduwakang syudad mo. Ang sa Cadiz, kag Castiliano, why pa tayo matapos? Ongoing subong, existing subong ang moratorium. Ang last day nga moratorium, among sa Banwa sa Manapla. Okay. Ang Manapla Action Art is 14 days from November 5 to November 18. So, until today. Okay. Ang Cadiz, November 15 to 30. Already size kadlaw na siya. Nagkastiliana, from November 16 to 21. Ano mga kadlaw sa Banwa sa Nagkastiliana. Kamanang ulihi, yung Kabanwa sa Ilog, from December 20 to January 3 action art. Isip-isip ko, mga wato na ka mga LGUs ang nag-ingyo sa moratorium na ginaprobahan sa regional IETF since bulan sa Oktubre. Kaya ang provincial action art, ang province-wide dito na 7-day moratorium, October 3 to 9 to Sabo. Isa ka simana to sa moratorium nga naprobahan ang regional IATF. Ayos. Report gikan sa Kapitolyo Provincial Anti-Action na Marlon Hinubaya. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kinakson Marlon Hinubaya sa mga balita gikan sa Provincial Capitol. May gabi lang sa kay Henry Suson sa Purok KBS. Barangay Sumag amuman kay Engineer Noel Olea, Giovanni Durantes Fuentes, Bro Cano Oreta sa Moises Padilla. Good evening kay Primo Benito Magbanwa dira sa Kawayan. Si Jose Mongcal Torilla monitor man live sa Facebook sa Banwa sa Minalbagan, Ching Marandi. Harapan si Nong Chito Itabag. May gabi dira Nong Chito sinong Binggot ara siya sa Manila. Ophelia Galero Arce watching live from Isabela. Jovelyn and Shelian. Radix Lambot sa Banwa sa Ganduni. Kagdalan nga miyambro sa Ganduni PNP. Sir John G. Liba, good evening. Cesar Lanaria. May gabi dira. Rachel Nasungayon of Pabli. Oy, ma'am. Rachel sang DTI, good evening. And Tuto Livi Ikipado dira sa Gimaras. Si Joseph Pacifico sa Baliwagan sa Enrique Hurada Magbanwa, Sintos kag Pacifico family. Salamat. Elizabeth Malagkagamala, good evening dira. Ang kasin niya sa nga naval officer Milita Chan de Fonterom on her birthday today. Sakto na pagbasa ko, madam. Stay safe and God bless. More power. Action Radio Bacolod. Marie Pablio Castil, may gabi, watching here in Valladolid. Tamil Leo Garcia family, kag Castil family. Salamat, Ma'am Vanessa Mayo. Halin sa Minnesota, stay here. God bless. USA, no? Minnesota, USA. Good evening. Ang sunod mo nito always gid sa Celine Holmes. Tamiyaw lang, Olpinda family. Sa may Kanturay si Palay. Ako, maldita. Ay, kalain po tiya yung ngalan ba? May gabi idra sa imo. Manet na Nica Vera Cabeles. May gabi man, Leia Younger Iquel. Sa Talisay naman siya, si Mark Queen Dayuday. May gabi man, Carnel Ron Manaay. Family Aguaranzi, kag Junel Manaay. Melvin Pinafil, may gabi. Junior Mainit Region. Sa Hong Kong, Galicia ako maldita. No, Jocelyn Karamaan. Siling nga instead nga mag-away tani magkaisa ang buligay ang mamamayan na affected ng typhoon. God bless Philippines. Sakto na. Cory Vidaha, may gabi watching from Kuwait. Bea Jonathan, Michael John Season, gamonitor siya, no? Dira sa Paranaque. Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique, may gabi mga Action Radio Energy Fans Club. Wow, Energy Fans Club. Sinaida Tumayan, good evening. John Evelyn Tumakin Brose. Kag Stephen Magbanwa, good evening lang kay Ray John Tan Villalon, Jari Casilaw, Amy Esmeralda Dolido, Jocelyn Libon Dispuho, Stephen Magbanwa, RJK Gisamay, may gabi. Idi Laos sa Victorias, Jocelyn Arisibita Ola, kag Paul Spout III, may gabi man.
Kamonitor sila ara sa mulubuloy ara ka nagalitol si Tol Rogie ngamon kinagot dira silang tatay kag nanay no tatay Boy kag nanay Vilma tay hupon maing gabi dira sa inyo may lang pag monitor. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon
Action Radio. Pagdayon Action Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik dari sa aton pagpangalagad sa inyo palatuntunan ng aksyon na Firing Line may gabidra sa kay paring Saniboy Paladara no kay Mary Grace Eugenio Fermin harapan si Jeneline Banduha Bengski Dagumboy kag Jean Ignacio. Sila ni paring Saniboy, ang Manila Bay, kumusta Action Art? Pila ka milyon budget? Ay nako, ati na ang mga duluma, ito nagalaan nun eh. Hindi mo to yung alangan mo to butukan screen, hindi maglulusot to. Ay, tiyan mo na bla. Alangan mo man to simintuan. No, kundi laway to koron. Ang balasti, nugon lang eh. Pang make-up na to kung baga. Ati kay nabasa ang make-up kita niyo kung bisan mabalas. Gani kakakas. At uya baha. Kag balod. Kundi wasdak. Action Firing Line. 2x2%. Siling ni paring sa ni Boy Paladar. No? Thank you gida. Thank you sa inyo sining pag-monitor. Standby na sa mga report with Action Dale Salazar. Unahon ko lang ni siya. Pabasan ko ni ang mayo no, ini mga barangay balang nga pila na kaadlaw nga dumayo ang record nila sa COVID, tani ma-maintain ini, kag madugangan pa sa mga barangay nga 0 ang cases sa COVID. Because at the end of the day, pag abot sa December, hopefully mabalik kita sa MGCQ, i-allow ang mga activities nga pwede himuon, kapin pa sa negosyo no? Mga ilimnan sa mong puro kwan gid, gapyait gid. Man, di ka pwede ka pa serve sa ilimnon. Action Firing Line. Alas 8:35 na. Let's have Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Action Dale, maing gabi, please come in. Action Art, good news para sa mga empleyado sa syudad sa Bacolod matapos na ginaprubahan earlier sa virtual session sa NSP. Ining 19 million pesos nga allocation para ini sa performance-based bonus o kon PBB sa mga empleyado. Action Art, kumadumduman unang nag-inform ang DILG Bacolod City Director si Ma'am Joy Paredes Badayag kay Mayor Bing Leonardia nga mayara siya sang otoridad nga mag-grant Action Art sang PBB bangod sining maayo man nga performance sang syudad. Sang year 2019 lakip na ang pagbaton sang SGLG Award Action Art sang year 2019. So kaina sa virtual session pasulod ini gintalakay kag dito ginaprobahan ang appropriation ordinance Action Art 19 million pesos para sining PBB or bonus no sining mga empleyado no. So sa virtual session ginpalayag ni Vice Mayor Alcido Familiaran nga 4 ka mga offices or department Action Art sa gobyerno sa Bacolod City nga ginakabig mga best performer ang makabaton
sang 65% sa ila sini nga December 2019 nga basic salary action art. Samtang ang iba naman ng offices or the rest ng mga talatapan makabaton sang 57.7% sa ila sini nga sweldo sa parehas man nga panahon December 2019. So hindi ini siya alalanga kay kaina. Again, explain man sa to ni DILG Bacolod Director Madayag nga depende sa performance sang empleyado action art or sang ila sini nga department kung ma-qualify sila sa best o kung better. Doon mo ni siya ang category nga gin-explain sa atong kaina ni Mama Joy Marides Madayag. Ariwa, pamatin nato ang portion sang deliberation sang Sanggunang Panglungsod sa ilang virtual session. Correspondence number 1020-087, may move for an appropriation ordinance, the first, second, and third reading for the request of the Honorable City Mayor Evelio Arlenerdia for the passage of an appropriation ordinance authorizing the grant of the financial year 2019 performance-based bonus benefits fund under the 2020 annual budget per notice of eligibility issued by the ILG Secretary Eduardo M. Año dated June 9, 2020 with attached certification from the City Budget Officer as to availability of funds. So moved, Mr. Chair. Second. Questions, verification, hearing none, the motion is approved. The information of the members of council, there are 4 departments who will receive 65% of their basic salary based on his or her December salary. There are 4 best performers departments and the rest for 2 categories, no? Better and best. No, better will receive 57.5%. Action art na matihan ng tingog ni City Councilor Cindy Rojas ang chair sang Committee on Finance and Appropriation kag si Vice Mayor Elcido Familiaran. So ang computation sa action art ko ikaw ang empleyado nga nalakip ka sa 4 ka best no nga department or talatapan. Meaning ang imo sila nga sweldo abi kun sang December 2019 ang basic salary mo is 50,000 pesos. So 65% sang 50,000 amo na siya ang mabaton sang empleyado. Okay. Pero kung wala ikaw na dala no sa best office or nga talatapan, so sumaho naman ang 57.7% sa imo sining basic salary sang December 2019 action art. Sa iban nga baitagikan sa Bacolod City Hall, kaina may arasang ginpasulod kuntani supposedly si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ang iya sining resolution action art sa sangguniang panglungsod no. Angot ini sa iya sining pangabay sa City Mayor's Office nga kun mahimo ti pagatun-an action art ang possibility or i-consider ang pag-usar sang available credit in banks in building a city-owned public hospital for the city of Bacolod Action Art. Amo na siya ang original nga title or nalakip no sa agenda sa virtual session kay na sa Sanggunang Panglungsod. O galing may pila action art ka mga konsehal nga naghatag man sa ila sining opinion o kon ideya regarding sa sining resolution nga gin-propose ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. Ang sa interview naton kay City Councilor Renisito Novero, ang ginamuno di connection art ni Councilor Gamboa nga available credit sa bangko. Amo to siyang 1.7 billion pesos nga ginloan sa tusang syudad. Kaya kung madumduman ti appropriated ito sa mga dalagko no or mga infra projects under Lunardia administration no. Ang bali Councilor Novero do kadelikado ni sang ginadoso ni Councilor June bangon sunod sa iya ang mga proyekto to action art mayara na sang tagsa-tagsa ka mga kontrata. Rason nga naghimo sang subsidiary motion si Councilor Novero Action Art nga nagpresent siya sa sining subsidiary motion nga nagapangabay sa City Mayor's Office nga tun-an ang possibility nga pagtukod sang hospital sang syudad gikan sa available nga funds. So mayara diri sang amendment sang terminology sining resolution. Ang original nga resolution ni Councilor June available credit sa bangko. So ang suggestion ni Councilor Novero available funds action art no. So muna siya ang
difference again aprobahan kaina nga subsidiary motion nga gin-present ni Councilor Renesito Novero. Kaya mo to kayo na explanation niya nga 1.7 billion nga gindoon sang syudad may allotted dato nga mga proyekto kag mayara na sang tagsa ka mga kontrata action art which is hindi na matandog ang pagpathag diri no ni Councilor Novero. Ginta explain nato action art kay Councilor Novero kung ano ining subsidiary motion no kay sa first time nato na encounter ang ining terminology during sang ila sining virtual session. So ang iya sining explanation sa aton no ang subsidiary motion ang gina-propose bilang substitution sa original nga resolution action art. Hambal ni Councilor Novero kung ma-approve ang subsidiary motion ang original nga resolution action art deleted na to, madula na to ang mga where assess kagang original gid nga proposition sang isa ka konsehal. Aring tugang palayag ni City Councilor Renesito Novero. Ito ginambal ko gani nga double-edged sword and the sugar-coated poison. Kaya hindi ko namin mapamatian mapunsara kita City Hospital. Galing ang iyaya pamaagi dangerous, delikado, ipalumpaton niya tayo sa risgo. I-credit line sa bank, ang buto silingon ang mga nakontrata, tanang ang mga bangko sa aton proyekto bala, na 1.7, aton to gamiton para hindi eksakto. Bali, originally, attorney, ang 1.7 dito nga na-allocate sa ibang nga funds, gusto yan dito kuha ng funds. Hindi mo na ito yayaw. Ito ang ang tenorya do, amo na bala. So, delikado. Hindi mo na ito magamit for any other purpose because they are all covered by contract. Contracts are the law between the parties. So, ang endpoint sa attorney, ano to? So, that's why I presented the subsidiary motion, di ba? And that subsidiary motion now embodies the common sentiment of everybody. That we want a city hospital and funding thereof shall be derived from any available source. Ara na, pag gusto lang. Tunan So, wala na, bunggo. Ang iyaya kay kuwaon pa ko ng pundo sa credit available credit sa bank, existing credit sa bank, pwede ba na? Sunart na matihan ang tingog no ni City Why maging kuan reaction si Councilor John? Ara Sunart, may diri siya sang sabat no kay may man siya sang version sa iya sining statement. Ang gin-check naton si Councilor Wilson Gambol Jr. Budlay nga dan sa mga term na para na sa subsidiary kuan na why tayo ka-encounter pa bago pa man lang mo. Correct action. Ang common tao sa Bacolod di man nakintindi sa mga subsidiary na. Amo to explain ko kay Councilor Novero suno siya first time na may encounter para at least may educate man kaung galingon ta. Ang subsidiary dapat gid nga maintindihan ta kay para sa imbo explainer kay nga daan mo. Kung action art subsidiary substitute sa original nga proposition sang resolution kag once ma-approve ang subsidiary motion, deleted na ang previous nga resolution. Amo na ang explanation sa aton ni Councilor Renesito Novero nga isa man ka abogado or practicing lawyer action art. Sabahin din ni Councilor Wilson Gamboa Jr. gina-welcome niya ang correction no ni Councilor Novero angot siya ginduso nga resolution ang ambal din ni Gamboa sa aton no nga ginislan lamang ang wordings nga available credit in bank pakadto sa available funds action art no. So hambal din ni Councilor Gamboa kung mayaragit man sa mga legal impediment action art ang iya sining nga ginaduso na usaron ining pondo nga ginloan sa syudad for building our own city hospital. Suno siya pwede man ma-review or matun-an sang City Mayor's Office upod man ang City Legal Office Action Art kay tuyo gidya no ni Councilor June malambot ang handom sa mga taga Bacolod nga mayara sang kaugalingon nga hospital action art. Kaya ang bali Gamboa karon ang mga bangko nagahatag sila sang priority sa mga health related projects karon nga COVID-19 situation. Pamati naton si Councilor Wilson Gamboa Jr. Corrections man lang to. Ito si Ikwan, kami nga corrections. Instead of credit in banks, kundi available funds man lang, butang niya. So, okay lang na. It's very good enough. But ang point ko sinadatan na kumub lang may ara kita gihapon nga unused funds available a bit
sa 1.7 billion. Ang ayoko tani, why don't we make use of that? Diba? Then, na after all, ang bangko nagpabaluman na ang priority nila subong ang mga essential projects that will include hospitals and other health-related projects. Ang non-essentials, isa na ang coliseums, mga gyms. So, binatadaan lang nila priority ang mga projects na amunitani. Okay, anyway, siling nilang may mga legal impediments. Impediments na siya. Kasi ang akunta nito nga ayo sila, let the mayor or the chief executive or the city legal office study that for us. So na nila, kasi kung nabil pamangkot, posible ayan i-revert na to, i-divert na to, yes. Pwede bala, wala pa gani nato nagamit ang pondo, wala pa man nasugdan ang project. Action Art na si City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang original nga proponent sang sininga resolution. Tangin pamangkot naton si Councilor Gamboa kay ginkuanto siya by reaction ti ambali Councilor Novero kon ma-approve ang subsidiary motion. Deleted na ang original nga resolution. So ambali Councilor Gamboa nga sininga depensa, may ragid lang mga Action Art sa mga where assess nga gin-delete o kon gin-omit no siya sininga resolution. So nag-send rin si Councilor June sa iya sining approve version sa iya sini resolution nga ang 1, 2 kag 3 nga where as Action Art gin kakas amo na siya ang regarding sining 1.7 billion nga loan sang syudad nga iya sini nga ginatumod o kon available nga credit line for the city of Bacolod Action Art no. Amo na siya kaina ang isa sa mga naglawig-lawig ang talakayan sa sangguniang panglungsod. Bangod sining gintalakay nga resolution ni Councilor June Gamboa. Overall, ang mga city councilors suno sila, wala sila nagapamatok sa resolution ni Councilor June nga sa ulihit ang Bacolod hayara sang kaugalingon nga City Hospital Action Art. O galing may mga technicality nga gin-raise ang iban nga mga ang mga konsehal regarding sining proposal no ni Councilor Gamboa. In the Action Art, unanimous ang pag-approve sang subsidiary motion ni Councilor Novero. Bangod si Councilor Dindo Ramos nag-abstain siya no during the votation. Ang sa side naman ni Councilor Ramos suno sa yati may naman sang pending bill si Congressman Greg Atataya. Correct. Sa Senate, actually, sa Congress approved naman sa third final reading ang Bacolod City General Hospital no nga establishment kag suno siya may approve ordinance sa mga si Councilor Al Victor Espino nga nagatukod man sa primary healthcare facility diri sa may syudad sa Bacolod. Amo na siya ang rason kung nga nag-abstain niya si Councilor Dindo Ramos no and the rest sa mga konsehal nagpabor sa subsidiary motion ni Councilor Renesito Novero. So amo na siya kaina ang nalakip no sa highlight sa virtual session sang sangguniang panglungsod subong nga adlaw. Mga update kag balita By the way, kumusta gali itong facility sa Alihis man? May nabutang ng ginmantong mga patient? Actually, Action Art yung basihan nato ng healthcare facility percentage sang pito ka mga hospital. Damo pa Action Art sang vacant. Amo nang hindi pagid ma-utilize Action Art ang dito sa Alihis. Kay previously nakamuno si Mayor Bing nga installan pa sang basiwa sang water connection sang Seneco sang Suga Action Art. Amo siya ang kayang city amo siya ang ma-maintain kag ma-operate matapos ang turnover ini sang DPWH sa local government sang syudad sang Bacolod Action Art no. Okay, magaserbito siya sa mga daw naga-amat-amat na recover nga hindi man bala matamaan gastos sa ospital dito lang imbutang. Amo na siya ang tawag nila nga step down facility Action Art. Step down? Step down facility. Okay. May terman si City ADM ang na daw ka midway referral center no in kaso nga puno mga hospital pwede kadiranay sa may nga isolation facility tubtub nga may available na nga COVID beds sa mga anom ka private hospital sa city kag isa ka public hospital. So far diri sa mga syudad ang mga hospital diri nato Action Art may kita 201 mo ka COVID-19 beds kag sa records sang AOC
hindi man tanan nga mga pasyente gina-admit sa hospital. Kaya ang policy dira is kung sino lang ang critical, kung sino lang ang severe action art kag may mga symptoms, sino lang ginabatsyag, sila hindi ang gina-prioritize nga ibutang sa hospital para hindi ma-decongest, no, ang mga hospital diri sa mga syudad sa Bacolod. Kay magluwas nga Bacolod City nga mga patients, nga mga residente dira ginadala ang mga taga Negros Action Art may mga gina-admit man, no, ang mga COVID-19 patients outside Bacolod City. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. So kunan tani buwas anong kay Saxon Hotline kag i-check ta hindi kundi may mga barangay di sa Bacolod nga nag-share sa ilang mga ginahimo kay initiative, at least na maintain nila sa pila ka mga sinimana ang pag-spread o kung ang cases ng COVID sa ilang mga barangay, amo na yung insakto, no? At least, kung ikaw isa ka barangay official, barangay kapitan for that matter, ti imo ginaya mo, kulotanan, kagrisgo, nga himo man siyang initiative, nga mabuligan ang barangay mo, nga maging COVID-free. Ang ina siyang tikang o lihok, hindi mo na matigayon kung wala sang cooperation sang imo residente. Action Firing Line. Ako yan nag-congratulate kung sa mga barangay kapitan nga muna na-maintain lang record. Nagapakita lang at least mayong performance mo nga ginarespeto kasang tao sa barangay mo Action Firing Line. Actually at the end of the day, bottom line sinitanan kung may unity kita, hindi niya kasalirang COVID sa ato na. Action Firing Line. Pero kung magsigi kita pinasaway, ang buot lang base kung maglala na naman. Ang latest, by the way, siningagabiho na bato na ton nga record gikan sa Public Information Office sa Bacolod, may 18 new cases, pero may recoveries naman yung 62, which is good, no, double digit ang Bacolod, pero medyo nubo na ho. Action Firing Line. Naman kung madayon na kagang schedule kung saan ogid sa patigayunon nga surveillance test nga ang target nga sector amo ini ang mga food delivery. Action Firing Line. May gabi lang drama ilang pagmonitor kay paring Sindoy Ransi, gamonitor siya kag paring sa ni Boy Paladar, amuman kay Sir Arnel Deles sa Police Station number 5, kag araman si Sir Jovel Sidel sa Police Station number 1. Thank you very much for listening. Kag kay paring Sindoy Ransi, may gabi paring Sindoy, baw dugay na taway kakitay, no? Pabon family, ginatamyaw ni Juan Jeneth Pabon Amoyo. Roselyn Ramos sa barangay Mantaangan. O, sa nining Mantaangan? Sa, kuano do, himamaylan lang mo. Kay nanay niya Azuzina Dilambutiki. Ano ang pagbasa ni man? Amo na apelido niya. Sa Malati, Manila siya monitor. Stephen Magbanwa. May gabi. Salamat gid sa inyo, Hazel Canoy. Good evening, ang Kanoy Nicolas Colvar Alkisa sa DSB, kag family Kasumpang, Sampingkas, Cadiz. Good evening man. Sir Art, ano ang mga qualifications ng mandatory face shield nga gina-allowed lang kag wala gina-allow? May ara nga face shield, ang cover niya lang mata nila, hindi ang guyahan nila. Guwapa da pati agtang nila, Sir Art. Ay klain, actually, magsiling ka face, cover ginambilog mo nga guya no? Face mo. Karon na bro mo lang may cover na kundi hindi face shield. Action Firing Line. Amo na yung ginpagwa sa ito nagligad. Actually, may ato pa nga kinanglan, may foam, amo gini nga. Sa uling indula naman lang ito, importante may cover ang bilog mo nga nawong. Action Firing Line. Amo nagtandaan ta, kag may mga areas, kung galakat ka lang karon, why man ay mandatory nga kung galakat imos dalan na ma-face shield kagid, kundi kung nagasakay ka sa public transportation, gasulod ka sa may enclosed nga mga building, sa mga malls, sa mga market, grocery stores, mga butika, mga muna bala, mga opisina, government offices, kinanglan masuksok ka face shield. Pero kung nara kam lang imo galaday-laday, jogging ka, kung ma-face shield ka pag hindi mo, hindi na naiya. Why hindi ka na pwede dakpon under sa city ordinance sa Bacolod City. O, tandaan tagin na. Action Firing Line. Sige, good evening na kay Jonathan Barrientos, Idibila Campa Senior.
Stephen Magbanwa kag Bither Lisa. Heaven, good evening ma'am. Jeneline Banduha, Imbong Ducampo, sa Maaw, Liberty Binitin Obaldo. Thank you for listening. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo magkulunod kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karuntag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsay ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na magasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalanggan aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon
tapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Mas happy. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Firing Line. Way kung malambutan maminsay pasensya gid karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. No, sa ngalan sa inyong regular anchorman Action Brian Morten. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action